Masobra 18 million pesos nga balor sang suspected shabu na recover sa bypass operation. Baw sa pagkadako-dako, subject nga nagpalagyo pa arestado sa hot pursuit operation. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagala Spider-Man ang ining nga lalaki matapos na mutikan nga pulis ang iya katransaksyon sa isa ka bypass operation kay ina sa kagahon sa Purok Gonzaga, Barangay Taculing, Bacolod City. Naglumpat-lumpat ini sa mga atop sang balay para makapalagyo sa operatiba. Apang sa pagpati nga nakaluwas na, nagbalik ini sa lugar. Lipod si ihibalo nga mga pulis nagpabilin nga on possession. Nakuha kay Kenneth Hacuzalem ang 1,205 gramos nga suspected shabu nga nagabalor sang masobra 18 million pesos. Sino sa BCPO, multi-million peso ang drug operation ni Hacuzalem nga nagaserve runners sang isa ka drug group. Ini sila yung mga personality kag may amo na sinikadlag ko nga amount train orient na ini sila ya sa mga tao nga nagakontrol sa ila. Madugay na ginamonitor si Hacuzalem nga malayo ang pormada sa isa ka runner nga nagadala sang dako nga drug items. Amo na siyang epekto sang vitamin K sang kulba. Imagine that is 19 million isalig sa imo. Kag kabalo siya nga once pumalpak ang transaksyon, una-una nga ibayad yada kabuhi niya. Si Hacuzalem todo panginwala sa operasyon kag natingala sa milyones nga recovery. May nung mo na eh. Patunong mo na yan. Ini na ang pinakadako nga recovery sa BCPO sa Imbocada sang 2020 nga halos sa tupungan ang bugos ng recovery sa Police Station 3 sang 2019. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.